Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports. Aksyon! Balita! Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal, kapulisan nga nagresponde sa isa ka kaso sa pagpanglutang sa banwasang Binalbagan, ginambush 3 pilason na. Kaso sang COVID-19 consistent nga nagdubo sa sulod sang duha ka semana sa syudad sang Bacolod. Sa mga balita nasyonal, mga kandidato sa 2022 national and local elections ginahingyo nga maging role model sa pagsunod sa mga health protocol. Mga local government units ginapanumduman sang gobyerno nasyonal nga magsunod sa pulisa nga ginapatuman sang NIATF para sa mga turista. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Una sa balita, una sa aksyon! Mayang hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Pebrero 13, 2022. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz, kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies na nag-aapekto sa eastern section sang Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang easterlies o kon localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin ang mabatsagan gikan sa nasidlangan padulong na amina na sidlangan sa bilog nga isla sang Negros kag ang baybayon mangin mahinayo ko na magagmay tubtob mabalod ang kadagatan. Ang temperatura sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang mabatsagan sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlag tak na alas 5 sang aga buwas nga adlaw kag magatumod naman tak na alas 5:52 sang hapon. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:51 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Pilason ang 3 ka mga miyembro sang Binalbagan PNP matapos palukpan sang improvised explosive device o kun IED kag ginambush sa mga armado nga taho ang ila ginasakyan nga patrol car sa highway sang Puro Candidados, Barangay Biaw, banwasang Binalbagan kaina sang aga. Din kilala ang mga pilason nga Sunday Police Lieutenant Charles Richard Casalan, Deputy Chief of Police sang Binalbagan PNP, Police Corporal Julius Tranquiliero, Alert Team Member kag Police Staff Sergeant Brian G. Ganzon nga driver ng patrol car. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Binalbagan Chief of Police, Police Major Elindi Ribosquillo nga mga lasay ka inasang aga nakabaton ang sang tawag ang ila talatapan halin kay kagawad Darin Galiaza nga may gintiro nga persona sa Poroksay City Nursery, Barangay Biaw, banwasang Binalbagan. Nagresponder ang mga kapulisan apang sa pag-abot sa highway sa Puro Candidados, mga 20 kilometros halin sa police station. Isa ka improvised explosive device ang naglupok sa puno sang sambag sa kilid sang dalan dungan sa paglabay sang patrol car. Matapos sinisunod-sunod ng mga lupok ang nabatian, apa nakatingwa nga makabalos ang mga kapulisan. Suno kay Ribosquillo, kapin 80 ka mga ginasuspetsuan communist terrorist group ang nakaengkwentro sang ila tropa. Ang iban pa nga mga pulis
pulis nga nakasakay sa Toyota Hilux patrol car ang Sunday Police Executive Master Sergeant Jason Alacapa. Ang isa ka alert team leader on duty, Police Staff Sergeant Jeco Nermal nga ang duty investigator, Police Sergeant Julius Bitke nga kag Police Corporal April Ray Ansag nga pareho nga mga alert team member nga lunsay wala mapilasan. Luwas na sa katalagman ang mga napilasan nga pulis samtang wala man sang game report nga napilasan sa bahin sa mga armado nga grupo. Ito pa rin ang insidente kay mga tanong sa IED yung ang mga grupo sa atong magpatay na tao doon sa may sitio nursery na po posibilidad ay anong punto sa grupo? Yes, kay ang aligasyon sa atong kagawad na ang napatay ato binulod yung sambalay sa wala magkilalang armado. Nabatian ang hepe sa Binalbagan PNP nga si Police Major Elinde Rebusquillo. Kaangot sa among nga balita, patay ang 29 anyos nga tapasero matapos sudlon kag tiruhon sa balay sang iyang atiyo sa Purok 6, Sitio Nursery, Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan, probinsya sa Negros Occidental, Kainas ang aga. Ginkilalang biktima nga si Bertito Mabet Rosso Jr. sang Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan. Sa interview sang Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag sang asawa nga si Mary Grace, 23 anyos, nga lasay Kainas ang aga, duha ka mga lalaki ang nagpamangkot sa gwa sang ila balay diin ang alagyan pakadto sa Biawa. Suno sa asawa, nagduda siya sa hulag sa duha ka lalaki tubtob nga nagwa ang iyabana. Sa makagwa, ini ang ginluthang sa makaduha ka beses apang wala maigo. Matapos makaduko kag makadalagan pasulod sa balay sang iya tiyo sa unan lamang sang ila puloy-an. Ini siya ang ginsulod sa gihapon bisan nga nagpapanago na sa dalom sang katre. Si Rosso ang may pilasa na kalain-laing nga bahin sang lawas nga gintunaan sang iya kamatayon. Sunod naman kay Diana Rose Palsario, hinablo sang biktima, anom sila sa sulod sang balay sa magsulod ang iya tiyo kag magpangayo sang buliga. Dugang pa ni Diana, isa sa duha ka mga tagluthang ang nagtaya sa ila sang pusil kag nagpagwa sa puloy-an. Tatlo ka mga lupok ang nabatian sa sulod sang puloy-an samtang nagpalagyo sa gilayon. Ang mga tagluthang kag nagpalupok sang isa ka bes. Ini ang insidente amo kontaning respondihan sa mga kapulisan sa Binalbagan PNP apang ginpalukpan sa ginapatian landmine kag ginambush ang ginasakyan nga patrol car sa Puro Candida, Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan. May angot man sang amo nga balita, ginakondenar sang Police Regional Office 6 ang pagtraidor nga kahimuan sang Communist Terrorist Group matapos ginpalukpan sang anti-personnel mine ang mga nagaresponder nga pulis sa idalom sang Binalbagan PNP las 8:15 kainas ang aga sa Sitio Candida, Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan. Sunod kay Pro 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sa kaya mga kapulisan sa ila patrol car nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Charles Richard Casalan kag padulong kontani sa Sitio Candida agud magresponder sa isa ka kaso sang gulpilang ginpalupok sa mga ginalegar teroristang hubon ang anti-personnel mine kag nagbayluhanay sang luthang. Dugang pa ni Solis na kaangkon sang minor injuries ang pila ka mga kapulisan. Sa iban pa nga balita lokal, ginabulubanta 30,000 ka pesos nga balor sang pagkabutangan ng tupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad kahapon sa Sitio Punay, Hacienda Canticbel, Barangay Robles, Banwas sang La Castellana. Sa inisal nga pagpangusisa ni Senior Fire Officer 2 Jimboy Pacardo, ang acting Municipal Fire Marshal sang La Castellana Fire Station, ang mga puluyan na ginaparigiyahan ni Eric Paril, 36 anyos, nga ginihimo sa light materials. Dugang pa ni Bacardo, nagsugod ang kalayo sa kusina ni Paril kang naglapta sa pila ka parte sang iya puloy-an. Wala naman sang napilasan sa among sunog samtang nagapadayon pa ang investigasyon sang mga otoridad. Arestado ang duha ka mga bulangero samtang nakapalagi ang duha ka iban pa sa illegal nga pabulang kahapon sa Sitio Calansi, Barangay Mambagaton, syudad sang Himamaylan. Ang mga nadakpan na Mosande Raymart Ponte, 22 anyos, kag Franz Carl Tiangha, 22 ang edad. Ang alunsay residente sa Purok 1, Barangay Libacao sa mga syudad. Samtang nakapalagyo man Sande Rinan Siban kag Ems Verde. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humukan, ang hepe sa Himamaylan City PNP, na aktuhan sa mga police intel operative
operatives nga nagapadigayon sang illegal nga pabulang ang grupo ni Ponte nga nagresulta sa pag-aresto sa ila. Na-recover sa mga kapulisan ng 3 ka mga dirasa nga manok, mga bulang, tag 600 pesos nga ginapatihan pusta sa illegal nga panahon. Sa iban pa nga balita lokal, ginpayag ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga masobradhuan na kasimana nga consistent nga nagadubo ang COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod. Suno kay ang ginalauman sa Bacolod EOC nga magdubo ang alert level status sang syudad, humalin sa alert level 3 pakadto sa alert level 2. Padayon ang pagpanumdom ni Ang yara sa gihapon ang pabahog sa COVID-19 rason nga padayon nga nagapanawagan sa publiko sa pagsunod sang health kag safety protocol kag proteksyonan ang ikaayong lawas. Samtang ginpayag ni Ang monitoring team sang EOC kag PNP kag task force disiplina ang magalibot sa mga lugar para masiguro nga masunod ang mga health protocol kadungan sa pagselebrar sang Valentine's Day buwas nga adlaw. Suno kay Ang isa sa ginalantaw sa monitoring team nga dapat masunod sa mga establishmento ang capacity nga gintalana sa idalom sang alert level 3. More than 2 weeks na nga consistently pagapanubo na nga aton nga cases, and in fact gina-expect na nga by February 16 base manaog na nga aton alert level status to at least alert level status number. Nabatyan si Bacolod EOC Director M. Ang. Target sa Bacolod Emergency Operations Center nga mabakunahan ang 5,000 ka mga bata nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos sa unang semana sa pediatric vaccination sa sining age group. Ini ang mag-umpisa sa buwas nga adlaw Lunes, Pebrero 14 sa Corazon Locsin, Monte Libano, Memorial Regional Hospital, Queen of Mercy Hospital, kag Riverside Medical Center. Mag-umpisa man ang vaccination sa sining age group sa City Health Office sa Pebrero 16 kag sa St. John's Institute kag STI West Negros University sa Pebrero 17 tubtob 19. Sunod sa Bacolod DOC, pag-akomodahon man ang mga bata nga walk-in sa vaccination site, pero atagan sang prioridad ang mga naka-register online. Tinalikdan nga Sabado, nagabot sa Bacolod ang unang batch sang 10,000 ka mga reformated Pfizer vaccine para sa mga bata nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Sa pinakaulihing nga balita lokal, ginakomemorar sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Negros Occidental ang World Radio Day 2022 subong nga adlaw, Pebrero 13. Ang kaywatan sining nga tuig ang may tema nga Yes to Radio, Yes to Trust nga nagapakita sang pinasahi nga importansya sang radyo bilang pinakamasaligan nga pamaagi sa pagwaragwag. Antes ang Santos nga misa nagpatigayon sang synodal consultative meeting ang mga opisyal sang KPP Negros Occidental kag ginsundan man sang oath-taking ceremony. Opisyal man nga ginlansar ang tuigan nga Tingog kag Handurawan Awards. Sa iya mensahe, ginpanawagan ni Chona Gosauco, ang chairman sang KPP Negros Occidental, ang pag-ugyon sang tanan nga radio broadcasters kag proteksyonan ang integridad sang broadcast media. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:01 sa mga balita nasyonal. Mga kandidato sa 2022 elections ginahingyo nga mangin role model sa pagsunod sa mga health protocol. Mga local government units ginapanumduman sa gobyerno nasyonal nga magsunod sa pulisa sang IATF angot sa mga turista. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon,
Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita national. Nagahingyo ang Department of Health sa tanan nga kandidato para sa 2022 national and local elections nga maging role model sa pagpatigayon sang kampanya pinaagi sa pagsunod sa mga health protocols. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga political events sini nga semana ang nga nagainganyo sa madamo nga persona nga maglantaw ang nagtugas ang kabalaka sa DOH. Dugang pa ni Vergere, dapat na mga campaign managers kay kandidato ang mismo magpanguna sa pagsunod sa mga health protocols. Ginahingyo man sa DOH ang mga local government units nga magbulig sa gobyerno nasyonal sa pagpatuman sa mga health standards. Pandam sa DOH sa publiko, yara pa sa gihapon ng COVID-19 kag iban nga variants. Sa angot nga mga balita, nagpasalig ang Metropolitan Manila Development Authority kung MMDA nga maging patas sa tanan nga kandidato nga magpatigayon sang kampanya para sa 2022 national and local elections. Sunod kay MMDA Officer in Charge Romando Artes, tanan nga pulisa nga ginapatuman sang MMDA ang ipatuman man sang instrikto kag patas para sa tanan. Ginapasiguro man ni Artes nga hindi mangin basihan o kon makaapekto sa pagpatuman sa mga traffic rules ang pagpangalagad sang MMDA chairman bilang campaign manager sang isa ka kandidato. Dugang pa ni Artes, ang MMDA Metro Base kag hindi mga traffic enforcers ang magatumod sang violations kag ipatuman pinaagi sa no contact apprehensions. Ginapahanumduman man sa Commission on Elections ang mga artista nga hindi pagamito ng ila programa o kung iban pang plataforma para ikampanya ang ila ginapaboran nga kandidato. Ginpayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga mahimo mangin issue ini bangod sa posible magkonsiderar sa donated advertising time ang ila pag-endorso nga ibuhin sa oras ng ila kandidato. Magluwas sa mga programa sa telebisyon o radyo, sakop man sini ang mga social media platforms, kaangay sang YouTube, TikTok, Facebook, kag iban pa. Nagatag naman sa karon ang COMELEC ang libreng live streaming para sa online political rallies sa mga kandidato. Ini ang paagi sa ila campaign Safe COMELEC e-rally channel sa Facebook nga ginatagan sang online airtime ang mga kandidato sa presidente, vice president, senador, kag party list group sang 3 tub-tub na 10 ka minutos. Suportado sa Philippine National Police ang patakaran kay patuman sa Metropolitan Manila Development Authority nga dumilian ang campaign caravan sa mga mayor nga dalanon kun weekdays. Sunod kay PNP Chief General Jonardo Carlos, praktikal ang tika nga luyag ipatuman sang MMDA bangod nga indi tuman nga maapektuhan sang trapiko ang dalanon. Dapat man nga magkuha sang permit ang mga kandidato sa natungdan nga local government unit sa pagpatigayon sa motorcade o kun caravan. Pagpatag ni Carlos kung may mga permit ang kandidato, makahibalo ang kapulisan sa kinahanglan nga security assistance sa adlaw sang kampanya. Sa iban pang balita nasyonal, ginpanumduman man sa Department of Health ang mga local government unit nga magsunod sa pulisa sang Interagency Task Force sa pagpasunod sa mga hindi pa bakunado nga dumuluong. Ginhimo sang ahensya ang panumdum matapos nagpasugot ang probinsya sang Cebu nga batunon ng unvaccinated foreign travelers umpisa Marso 1. Sunod kay DOH spokesperson kag Undersecretary Maria Rosario Vergere, dapat ginkonsulta sang Cebu ang IATF antes sila ginpagwa ang pulisa. Sa direktiba ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, ginakinahanglan lamang nga may negatibo nga swab test result nga nagwa sa nakaligad nga 48 oras ang dumuluong bisan pa nga ini ang unvaccinated o partially vaccinated. Sila ang ipaidalam liwat sa swab test sa Mactan Cebu International Airport kag magpaidalam sa facility-based quarantine antes liwat magpaidalam sa swab test sa ikalimang adlaw. Sunod naman kay DILG spokesman Jonathan Malaya, paga-istoryahon nila si Garcia angot sa personal nga direktiba sini.
Ginapaandaman naman sa grupo sa mga COVID-19 data analyst kag doktor ang plano nga pagpanubo sa Alert Level 1 sa pila ka mga lugar. Sunod kay Philippine College of Physicians President Dr. Maricarlo Lompin, dapat usisaon sa hustos ng gobyerno ang positivity rate kag average daily attack rate o kun ADAR antis bag-uhon ang alert status sa iban nga mga lugar. Dugang panilimpin antis sa lugan ang alert level sa National Capital Region, siguraduhon man nga preparado ang iban nga mga rehiyon sa pungsod Pilipinas. Sa idalom sa Alert Level 1, ang interzonal kag interzonal travel ang panugutan nga wala na sang restriction sa edad kag comorbidity. Ginapreparahan na sa gobyerno ang pagkakasang restriksyon sa mga pampubliko nga salakyan kag ang mga establishmento sa isa ka indikasyon o kung isa ka indikasyon padulo nga ang pungsod sa new normal. Sunod sa Department of Health, ini kon padayon ang pag-ayos ng sitwasyon sa pandemya sa mga maabot ngayon adlaw. Ginpayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kakasuna ang mga restriksyon sa public health kag transportasyon sa tiod nga magsaylo na sa new normal system ang pungsod base sa protocol sa idalom sang Alert Level 1. Ginpayag ni Vergere nga ang new normal ang katumbas na sang Alert Level 1 sa dapat yara sa minimal kag low risk na ang bug-os nga pungsod. Dapat nga mas marubo sa 7 ang daily attack rate kag marubo man ang healthcare utilization para ma-declare ang Alert Level 1. Apang apisal nga ideklara na ang new normal, hindi sa gihapon dapat madula ang safety protocols, ilabi na ang pagsunod sa mga minimum health standards. Nakarecord sang 3,050 ka mga bagong kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 3,637,280. Samtang 5,811 naman ang na-report nga nakarecover sa COVID-19 kag ang total recoveries ang gyara na sa 3,500,956. Wala naman sa report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll ang nagapabilin sa 54,930. Sa corona, 81,324 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginaengganyo sa isa ka mamalidha ang masobra 300 ka mga Pinoy sa pungsod Ukraine nga magbiya na kasunod sa pamahog sa pagsulod sang puwersa sang pungsod Russia. Sunod kay Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun, dapat ipasiguro sang gobyerno nasyonal ang kaluwasan sa mga overseas Filipino workers sa Ukraine kag kaiping nga mga pungsod kaangay na lamang sang Belarus, Poland kag Moldova. Dugang pa ni Fortun, kinahanglan man nga temporaryo i-evacuate sa ibang nga pungsod ang mga OFW pinaagi sa commercial rail kag airlines. Ginapanugyan naman ni Fortun sa mga OFWs nga mangin alerto sa tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ang mga Pinoy ang ginahingyo man nga magpabalo sa embahada sang Pilipinas sa Ukraine sa sitwasyon sa ilatagsa ka mga lugar. Ginpayag sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA nga nagataas na ang kanamuon sa mga nagbiya sa Pilipinas nga overseas Filipino workers sa malinsang 2021 bisan manubo pa sa gihapon ang demand para sa OFWs ikumpara sa tungwala pa sang pandemya. Ginpayag na POEA Deputy Administrator Bong Ventura Plan nga ang pinakamadasig nga nakabangon sa tunga sang pandemya among seafaring industry kag madamo nga mga seafarers ang nakabalik na sa trabaho. Amat-amat naman nga naka-recover ang mga land-based nga trabaho apisar nga mahinay ini. Bangod man sa pandemya, nagka-oportunidad ang madamo nga professionals kaangay sa mga truck drivers, nurses, kagyara sa IT sector. Nagadamo naman ang mga demand kag request gikan sa United Kingdom, Germany kag Japan para sa mga healthcare workers, ilabi na sa mga nurses kag caregivers. Sa pinakaulihing nga balita nasyonal, igalansar sa Department of Environment and Natural Resources o kung DENR Forest Management Bureau ang week-long trees hugging campaign. Magasugod ang kampanya kadugan sang Valentine's Day, Pebrero 14, tubtob Pebrero 18. Sunod kay Environment Secretary Roy Simato, tinutuyo sang kampanya nga may baluan sa publiko ang importansya sang kahoy, ilabi na sa pagsolbar sang problema sa climate change. Ginakabig man ni Simato nga ang tree hugging activity ang kabahin sang collective actions para sa pagtipig sang dunang manggad. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Ngayong gabi lang kay Sir Ray Flores Baryoga.
Professor Nestor Segua. Good evening. Christian Bea Dalisay. Mayong gabi. Joanne Salmite Isiha. Tiloy Balyenas. Brian Balangcolico. Mayong gabi. Selma T. Vlag. Melvin Fiel. Good evening sa inyo tanan. Advance Happy Valentine's Day mga kaaksyon. Halong always. Kag inyo nabatian ang nagapangunang mga balita lokal kag national. Diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Pebrero 13, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong nga tagbalita, Aksyon John Diaz. Nga nagasiling mga kaaksyon sa lingkaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod,